Gilayon nga siraduhon sang Iloilo Provincial Government ang mga kiosk sang merchant sa kasadyan sa Kabanuhanan Food Festival nga bagabayular sa pulisa sang Barangay Kapitolyo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Miss Mitzi Peña Florida sang Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, hindi magduha-duha nga i-cancel o konsiraduhon ang kiosk sa mga occupants o merchants nga wala nagakooperar sa pagpabilin sang kanilo sa events area. Suno pa sa iya, base sa guidelines nga ginset sang Barangay Kapitolyo, gin-require ang kada kiosk nga magbutang sang sako sa ila mga area agod nga may habuyan sang basura. Dugang pa niya nagakadapat man nga matinlong area nga sakop sa ilang nga kiosk kag nasunod ang proper solid waste management. Ang diri suno kay Peña Florida, magalibot ang mga personnel sang PGenro agod nga siya karon kon bala compliant ang mga merchants. Okay. So, as ever, no, mga merchants nato makaviolate anything sa sining mga guidelines nato sa solid waste, sa designated nga area nga gin-provide sa ila, automatic i-cancel ang ilang kiosk, ang ilang area. So, stop it sila, hindi na sila pag-continue ang ilang pag-occupy sa sinang particular area. So, strict subong ang team, ang committee sang province when it comes to those nga makaviolate sang mga guidelines na gin-provide sa ila. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.